Apo, kung magdako ka, anong gusto mo? Ang gusto ko albularyo. Uy, nga mabularyo ka kay siling mo magdako ka, matitcher ka. Hindi lang ko mag-teacher Nga aman, Kay kung mag-teacher ko, madisiplina lang ko sa estudyante ko. I-report ko galit ayon kay Tolpo. Amo na gani lang albularyo na lang ko. nga aman apo. Para paloy-aloyahan ko na yon si Tolpo. Lola, nagpuli ko. Nga nagpuli ka man apo. Sinong nagdulong sa imo? Gindulong ko sang teacher ko. Uy, nga gindulong yaman ka? Hadlok sa i-report kay Tolpo. Lola, malakat ko. Sa diin ka naman makadto apo. Mapamindanao ko. Mano ka sa Mindanao? Pangitaon ko si Kibuloy. Mano ka sa iya? Mapatuli ko. Lola, samon bala eskwelahan akong pinakaalam sa math. Oy, ikaw ang pinakaalam sa math? Hola. Sige, testingan ta ka? Hola Apo. Ano 1 plus 1? 2. 2 plus 2? 4. 4 plus 4? 8. 8 plus 8? 16. Anong una ko nga pamangkot sa imo? 1 plus 1. Sala. Ano man ganila? Ano pa kundi apo, mango. Apo, sa diin ka makadto? Mangita damang Uti nga may dala ka nga bag. Kay gindala ko tanan mo nga posporo. Apo, sa diin ka makadto? Katuan ko si Lolos bulangan Nga gano to si lolo mo? Kapusta sa manok nga pula. Uti nga may dala ka nga bag. Arda ang piso masuport lang kami nga duha Apo, sa diin ka makadto? Bakal ko tinapala. Anhon mo? Himbisan ko. Ay tonto, kuhay na lang dayon hasang para makumpletong pagkaalingango mo. Apo, sa diin ka makadto? Bakal sa tsanggila. Uti nga may dala ka nga bag. Ay, kay sino ni Hao? Apo. Lala, ginasinggitan mo ko Wala Gusto ko lang magwang alingagnag ko. Apo, sa diin ka makadto? Pangitaon ko si Rod nila. Uy, sino na si Rodney? Grupo ni Jan. Sino na sila? Mga botakala.